ikaw? Sanong plano mo? Subong na. Ora mismo? Pati sa adlaw na lang sang graduation naton para nga mas memorable, di ba la? Ikaw ang bahala. Ano ba na natabo? Nga wala pa sila ni mama kag papa. Nagasugod ng seremonya. Apang wala pa sila. Inalala na ako maging kulbaan. Nga ayan. Wala pa sila? Natapos lang ang graduation natin. Wala gid makaabot ang pamilya ko. Ang cellphone ko. Madali lang ha. Si Sinding nagkapanawag. Sabton ko ini. Hello. Nong! Sadi na ka mo. Tapos lang graduation ko Cindy? Nga nag-ipi ka. Sadi na sila ni mama kag papa. Wala na sila, Nong! Ano wala na? Na-aksidente kami, Nong. Kag dead on arrival sila diri sa ospital. Ano? Nakapadulong kami dira. Nagingkat kami sa isa ka truck. Kag sila nga duha ni mama kag papa ang natamaan. Tungod ara sa atong mga ngimpak. Kagara ako sa likod. Ang ulo ko lang yung napilasan, Nong. Diin ka mong ospital. Makanto ako dahil sumungkit. Bye! Ay, Ethan? Anong natabo? Naaksidente sila ni mama kag papa. Kaupod si Cindy. Dito na arrival sila nga duha sa ospital. Gani dito ako madiritso sumungkit. Maupod ako. Dali! Nong! Maano na lang kita? Bas na ilubong sila ni mama kag papa. Paano na lang kita, Nong? Ay ako, Cindy. Hindi ko ikaw pagbabayaan. Hindi, Cindy. Hindi ako makatulog. Nagabalik-balik sa kaisipan kong mga itabo. Sa isa lang kapisok. Nailo kami ni Cindy sa ginikanan. Apang hindi. Hindi ako dapat nga magpakahuyang. Kinahanglan kong magpakabakod. Kinahanglan ako ni Cindy. Ginapangako ko sa inyo. Hindi ko pagbabayaan ang manghod ko. At ipanon ko siya. Suportahan ko ang iya pagtuon. Tubtob na makatapos siya. Ginapangako ko ina. Kadasig lang, no? Wala lang mahibalan. Nakatapos na gid man si Cindy sa iya pagtuon. Oo man. Kag 5 katuig naman kita nga nagaobra sa aton ginaobrahan. Kag natuman ko na nga akong pangako sa ila ni mama kag papa. Nga patapuson si Cindy sa iya pagtuon. Yan nakahibalo ako. Nga malipayo na sila nga duha sa ilan hamtangan subong. Sigurado ina, Ethan. Kagamo ina nga malipayon man ako. Tugod baka plano na kita sang para man sa aton pala abuton. Hindi bala? Oo naman, no? Ay, tadali na. Idulong ko na ikaw sa inyo. Hindi na.
Nakaibalo ako nga kapoy ka. Gani, ako na lang mapauli ah. No, hindi ako magpasugot. Kagasto bala ko ni tulong mo pa ako. Mataksi pa kita. Pila nga daan ang pakadto sa amon. Food allowance pa ninyo ina ni Cindy, no? Pilya ka, ha? At sige na. Sa paradahan na lang ako sang jeep idulong. Kay matricycle na ako pauli sa amon. Halong, ha? Op. Kung mag-abot ka na sa inyo, magpanglakagid sa mayo, ha? Yes, sir. Sige na. Bye. Halong ka man sa pagpauli, ha? Hi, Nong. Oh, Cindy? Nga nga nagabugtaw ka pa. Ay, ginahulat ko gid man ikaw nung magpungko ka anay diri nung oh. Okay. Nga nga ginahulat mo gid ako. Ano, may kinahanglan ka? Oo nung. Kag excited na ako nga ipakita ini sa imo oh. Madali lang. Kaya rin sa cellphone ko. Up. Oh. Nung oh. Abe? Oh. Sing-sing? Oo nung. Reseller ang akon amiga sini. Kag siling ko. Bagay kid ini sa inyo nga duha ni Manang Nympha. Amoy ning gamito ninyo sa inyo kasal. Anay ka. Nga ablang napinsaran mo ina, ha? Kaya wala mong gani kami isang plano sina. Wala? Hindi bala siling mo. Kung makagraduate na ako, ma-propose ka na kay nang Nympha. Oo gani. Pero paminsaron ko anay na sang mayo kung paano. Kag kung sa diin ko buhaton ang proposal ko. Hay nong, hindi ka na magproblema ah. Buligan ko ikaw. Ano? Oo. Pero nong, please lang ha. I-consider na lang bala ang sing-sing nga ini. Kanami siniho. Sigurado nga magustuhan ini ni nang Nympha. Abe, bebe. Kaya mutaran ko sa mayo. Oh, tulukas ang maayo bala nong. Oo, no? Kataho mo tuod. Kagusto ko nga surpresahon si Nympha sa akong wedding proposal. Saan ako ang sing-singay na? Madali lang. Ba, may ginkuha siya sa bulsa. Charan! Look nong, ari na siya. Ha? Paano nga? Siling ko gid nga makibot kay. Abi ko anay kung orderon mo pa. Nabayran ko na ina nong. Kagkanugon man kung hindi mo pagbatunon. Kay hindi na ina mauli ya. Gintago ko na nga daan ina. Salamat ha. Nagasto ka pa. Okay lang nung ah. Kajutay lang sina nga bagay kung ikumparar mo sa ginhimo mo nga pagsakripisyo sa akon. Hamak mo ah. Ginpatapos mo ako sa akon pagtuon. Obligasyon ko ina. Bisan pa ah. Bisan ano pang ihambal mo nung. Utang nga kabalaslan ko gihapon ina sa imo. Kanami lang sang mangod ko. Kagbisan ako. Nanamian man sang design sang sing-singay ni. Nympha. This is it. Sa katapusan, mangin isa na kita. Ang cellphone ko. Si Nympha. Siya ang nagapanawagay niya. Hello, Nympha? Tabang. Oh, Tabang. Nympha? Nympha, ano natabo?
Ninfa! Hello! Hello, Ninfa! Sanay ka! Anong natabo? Wala na siya nagasabat. Oh, Diyos ko! Ano ba natabo sa iya? Sindi! Sindi! Nung, off ang locator sang iya nga cellphone. Ano ba nang buhato naton? Ang may pa siguro nung, mangayo kita sang bulig sa mga kapulisan. Oo, oo. Pinakaadlaw na ang pagpangita kay ng Ninfa. Apang wala gid siya makita. Kag sinungitan. Halos wala untat ang iyang lakat. Nag-file na gani siya sang leave sa ila opisina. Agud makabulig sa pagpangita kay ng Ninfa. Uy, ano oras na bala ini? Ba? Gabi na gali? Apang wala pa makapauli si Manong Ethan? Bah, Nong! Salamat kay Ari ka na! Nabalaka na gid ako sa imo, Nong. Kay gabi na, wala ka pa. Ote, kamusta na, Nong? Ano nang resulta sang pagpangita ninyo kay Manang Ninfa? Wala pa, kid. O Diyos ko. Dumabuhay na ako, Cindy. Sala ako, kid. Kaya kung gintulong ko lang siya kung tani sang gabi nga to. Wala ba ini natabo sa iya? Nung, ini pagbasula ang kaugalingon mo. Wala sang may gusto sa natabo sa iya. Ang cellphone mo, Nung, may nagapanawag. Hello? Yes, sir? Ano? Sige, sir. Maabot ako dyan sa bunggit. Magabian sudagan nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon sa aton palatuntungan. Mag-misteryo sa gamgam. Number one! Basta Radio! Come on! Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio! Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids. Number 1! Fast! Paradyo Bombo!
Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag Elvis nga iya man ginpasakop kag aton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on. Dad, si Lolo. Abi ko anay kung kaupod mo siya nga masugat sa akon. Sa diin siya, Dad? Anak, Juan. Dali. Dito na lang kita sa salakyan masugilanon. Dad? Dali na. Dito kita madiretso sa balay ninyo ni Lolo mo. Nagahulat siya sa imo. Ano ba ini? May nahaya sa salas sino ba lang nahaya? Sinong napatay? Anak, ang magpakabakod ka. Hungod ko nga wala kagin pahibalos ang natabo.
Tungod hindi ako gusto nga magubang adlaw sa pagtapos mo. Ayhan sa sobra niya nga kalipay. Ginataki siya sa balatian sa kasing-kasing niya. Pag nagpahuway na sang dalayon siya. Oh, Dad? Si Lolo? Si Lolo ang ginahaya ngay nasubong? Oo. Oo, anak. Hindi. Hindi! Ano? No. Isa kasimana na nga nalubong si Papang. Kaya nagpanawag bago lang ang abogado sa pamilya. Subong na basahon ang last will ni Papang. Kaya kinahanglan nato niya magkadto sa balay. Kaya dito makadtong abogado. Sige. Pahibaloon ko si Cedric. Yaya? Nga? Nag-abot ng abogado to. Dungan sila sang amay bukag ang iya mag-iloy. Sige, Yaya. Salamat. Magwa na ako. Na si Elvis. Mahimo na kita makasugod, attorney. Kabay pa nga wala lang sa ginbilin si Papang. Wala kagid gihapon nagbag-o, Rolanda. Respetuhang iloy ko, Elvis. Bueno, masugod na kita para matapos ng tanan. Bullshit! No! Hindi ako magpatis, hindi. Hindi! Anak, Elvis, congratulations. Dad? Sorry. May ginapaminsar ako. Wala ko nabatian ang ginhambal ni attorney. Elvis, sa imo ginbili ni Inocencio ang balay ini, kag sa imo makadto ang majority stock sa bugos nga kompanya. Ikaw ang mabulo sa posisyon niya bilang presidente, kag magapanag-iya sang kabuyan nga ginbili niya. Ako? Ako man nag-iyas ang tanan sa edad ko, subong? You bastard! Hindi ko siya pagsapakon. Pabayaan ko siya mag-iskandalo. Hindi siya ako namabalik sa ginabuhat niya, kundi sa iya man gihapon. Karon may poder na ako sa kabuhian sa mga Rio Blanco. Makahulag na ako. Kag bahala na ako sa impyerno ako makadto. Apang sa gihapon, dako nga akong pagpasalamat sa imo. Hindi ko malimtan ang kaayo mo. Hindi kit.
sa last will ni Lolo nga dapat may manunubli kami nga duwa ni Mong Cedric. Kaya kung isa sa amon ang wala sa anak, ang bahin na talana para sa amon anak, makadto sa anak sang isang nakaangkon sang pamilya kag may anak. Kinahanglan kong magulag. Mangita ko sang babae nga makahatag sa akon sang anak. Nagpapusong ka nang? Oo. Nang? Oh, Diyos ko. Ano ka man? Kinahanglan nato ng kwarta, Sabrina. Nagpabusong ka tungod lang sa kwarta? My God! Ano pa na nagsulat sa pensar mo? Pasensya na. Kay medyo desperadang magulang mo eh. Kinahanglan ko nga bayaran ang mga utang na ginbilin sa mga ginikanan naton. Ako ang breadwinner sang pamilya. Gani kinahanglan ko nga maghimo sang paagi. Sorry nang. Sorry man nga. Medyo nagtaas ang tingog ko. Nang? Nakaibara ko. Nabuluhaton sang isa katanga ang ginhimo ko. Apang kuntani, mahangpan mo man. Nga nagdesisyon ako. Tuod kinahanglan nato ng kwarta. Kinahanglan gid naton, Sabrina. Mapalaro na ko nga nangin utod ko sinang Sheila. 4 ka tuig na magulangan niya sa akon. Kag siya nang nagtindog nga ginikanan ko. Sugod sa napatay ang mga ginikanan namon. 8 ka tuig nang nakaligad. Nabunag kaming masulhay ang kabuhi. Apang nagbago ini sa nalubong sa utang ang among mga ginikanan. Kag sa napatay sila, kami nang nagsalo sini. Nadula sa amon ang kabuhian nga gintukod nila. Kag naubos ang tanan namon nga kwarta. Wala pa ako malipat sa mga hitabo sa naglikad. Sang naputo ang negosyo nila ni Mami kag ni Daddy. Nagsinggit siya. Kag ginatawag niya ang ngalan ni Daddy. Dari ka. Kagtuan naton si Mami. Oh, Diyos ko. Si Daddy. Nagabura ang baba niya nang. Nag-inom siya sang hilo. Kag wala na siya nagaginhawa. Han, nga ginbuhat mo ini. Rumulo. Nang, anong buhato naton? Ano, Nang?
si Mami. Pila ka semana na nga nalubong si Daddy. Apang padayon gihapon siya nga nagahipi. Dali ka nang. Katuan naton siya. Istoryahon naton siya. Para nga magaganhagan ang ginabatyag niya nga kasakit. Ay, ang maayo pa. Dito na lang anay kita matulog sa kwarto nila. Upda naton siya. Ay, kasabot man isang ihi ko man. Mabangon ko ka magpabanyo. Ba? Nga wala si Mami sa kama? Basi ko na to siya sa banyo. Kaya nagasiga ang suga. Ay, ulaton ko na lang siya nga magwa. Ba? Nga kadugay gadya kay Mami magwa sa banyo man? Manuktok ko, abi. Ma'am? Mami? Wala siya nagkasapat. Tilawan ko abi nga buksan ng pertahan. Mami? Mami! Ano ka? Sabrina! Si Mami! Naglaslas ang pulso niya! Ano? Diyos ko! Nang Sheila! Dalaw natin siya sa ospital! Papitan natin siya! Mami? Ba? Sabrina, wala na siya nagaginhawa? Ano? Patay na si Mami! Oh my God! Bilang kasi mana pala nga nalubong si Daddy. Kailan? Si Mami naman ang nadula. Paano na lang kita sininang? Paano na lang kita? Sabrina, hindi ka magkabalaka. Ari ako, hindi ko ikaw pagpabayaan. Hindi, Sabrina. Gintuman matuod ni Manang ang pangako niya. Ginhimo niya ang tanan. Tubtog nga nakatapos ako sa akong pagtuon. Kag nakatrabaho. Gani sa amat-amat. Nabayaran namon ang mga utang nga ginbilin sa maginikana namon. Ay, apang dako pang nabilin. Kag nakahibalo ako nga sa tago. Ginabudlayan si Manang Sheila. Ay, ang maayo pa. Hambalon ko siya liwat sang plano ko. Dinala akong mag-obra sa abroad. Hindi, Sabrina. Kaya ko ini. Masarangan naton ini. Hindi kita magbulagay. Pabay nga ako mangita sang paagi. Kagalalayan mo lang ako. Tingala ko man nga kada abot ko sa balay. Bit-bit mo gid pirming ulunan. Itabon mo gali sa tiyan mo. Parang hindi ko makita. Maldita ka man gali ha. Hindi pa ako handa nga magsugid sa imo eh. Kinakaibalo ako nga bunon mo gid ako. Pila ka bulan na bala ina nang? 3 na. Paano ka nakahibalo? Nagpa-ultrasound ako kay ina. Antes ako nagdiretso diri. Sinong amay nang? Wala ko makahibalo kung bala. Mapasagot siya nga mahibalaan mo kung sino siya. Old flame has to die.
Maabiyan sa nagad ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Sabrina kag ni Elvis nga iya man ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. At tubangon ang buwas. Direksyon Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos
Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod.